Kung magpangamuyo kamo, hindi kamo magsunod sa ginahimo sang mga hipokrito. Luyag nila magpangamuyo nga nagatindog sa mga simbahan kag sa mga kanto sa mga dalan agud makita sang mga tawo. Sa pagkamatuod, nabaton na nila ang ila balos. Gani wala na sila sing mabaton halin sa Dios. Pero kung kamo magpangamuyo, magsulod kamo sa inyo kwarto kag magpanirado. Didto kamo magpangamuyo sa inyo amay nga hindi makita. Kag ang inyo amay nga nakakita sang inyo ginahimo sa sekreto, amo ang magabalos sa inyo. Kung nagapangamuyo kamo, hindi kamo magamit sang madamo nga mga pulong nga wala sing pulos. Amo ina ang ginahimo sa mga tao nga wala nakakilala sa Dios. Kay nagauna-una sila nga sabton sila sang Dios kung malawig ang ilang mga pangamuyo. Hindi ninyo pagsunda ang ila ginahimo. Kay nakahibalo na ang aton amay sang ato makinahanglan sang wala pa kita makapangayo. Gani magapangamuyo kamo sing pareho sini. Amay namon nga sa langit, kabay pa nga tahoron ka sang mga tao. Kabay pa nga maghari ka diri sa amon, kag subong nga ang imo kabubuton ginatuman dira sa langit. Kabay pa nga tumanon man diri sa kalibutan. Hatagi kami sang amon kinahanglanon nga pagkaon sa sini nga adlaw. Patawara kami sang amon mga sala, kay ginapatawad man namon ang nakasala sa amon. Di mo kami pag-ipadaog sa mga pagsulay, kundi luwasa kami kay Satanas. Tungod nga ikaw ang hari, ang makagagahom, kag ang dalayawon sa wala sing katapusan. Amen. Kung ginapatawad ninyo ang mga tao nga nakasala sa inyo, patawaron man kamo sa inyo amay nga sa langit. Pero kung hindi kamo magpatawad sa ila, ang inyo amay hindi man magpatawad sa inyo.